Maayong aga, kag-welcome sa aton bago nga programa ang Gawada Ninyo, ang nagalinapta nga mga alinganga. Pero antes kita magpanawagan, syempre manamyaw anay kita. Mga teachers sang Dumangas District 2 may ngadlaw sa inyo. Kita ni, kamo naman ang ara sa mayo kayong tangan. Kag madamong salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Maayong aga mga kabaryo, kabarangay, kag kasimanwa. Kag welcome sa aton bago nga programa ang Gawada Ninyo, ang nagalinapta nga mga alinganga. Gani kung kamo may problema, maghambal na magkadto sa aton programa kay ako mismo ang manglimpyo, mangsikop sang nagalinapta nga mga alinganga sa inyo nga mga banwa. Gani kung kamo handa na pongko plastar pamati kay manawagan kita. Una nga panawagan. Waiter, pa-order naman ako ng pork chop at saka ng dalawang ng kanin. Lagyan mo na rin ng konting ketchup. Meron ba kayong chapchoy? Wala po. Meron ba kayong adobo? Wala po. Meron ba kayong belo? Ubos na po. Meron bang kahit ano? Wala. Ginapanawagan dira si Chay Poring Ukon, Porissima Espiritu sang barangay Pahanukwi. Chay Poring, palihog himos sang imong anoson nga ido. Kay aga pa nag-uwang na siya sa plaza. Wala labot nga kabaho sa iya ang plaza naton. Ang baho daw linokhan nga ido. Kani palihog lang. Himosa ang imong anoson nga ido, maluoy ka. Like I should. When in dark, I walk around the neighborhood. Time to cut 'em off, I need her. I know how to make the girl go crazy when you Need a wish to fluff it through. Ikaduha nga panawagan. Kung sino man ang nagapanag-iya sang duha ka malnourished nga kanding. Duha ka malnourished nga kanding. Palihog lawig sa ila sang matarong. Kay nakabuhi naman sila. Ari sila sa tubang sang balay ni Chay Veronica sang Sitio Kalubay. Palihog lang ko kay kabaho sa ila, perti kaanghit, nagapangintuos ang ila nga kaanghit. Tilan tawa, ang isa pa dira, daw gaululbo na ang ribs niya sa kaniwang. Tapos nagpabangs pa siya. Tilan tawa, kandeng nga tibiho ng itsura niya. Kani sa nakakilala, palihog, pabala sila, madamo ugid nga salamat. Ikatatlo nga panawagan, ginapanawagan si Chay Rebecca o kon Beka sang Purok Tangkong. You seem like the type to love 'em, believe 'em, and disappear right after the song. So give me the night to show you and hold you. Don't leave me out here dancing alone. Can't make up your mind. Palihog ko himos sang imong hinuktanan nga daw nakaagi tipos. Kaya rin naman sa TikTok, nagapagwapo, matsyagya gwapo. Nagapa-cute feeling niya cute. Biskan siya. Ang matuod-tuod nga example, sang tabagak nga na stroke. Madamo nga salamat sa inyo nga tanan. Kag tani inyo sila himuson. Kung kamo may problema, magpaalinton lamang sa amon nga programa. Kang pangitaon si Chay Bal o kon Baliling di mabangbang sa amon nga opisina. O kon manawag sa 09 Yodi kakak ninyo. Madamo nga salamat.